Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Action! Firing line! Sa ngalan ni Akson na Marlon Hinovia, kung naman Akson Artay Hupon, checking in diri sa Miyerkules nga presentation sang inyo palatuntunan. Action! Firing line! Nobyembre 9 na kita, ikaduha kita nga Miyerkules sa ika-11 na nga bulan. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad until 9 o'clock in the evening kada Miyerkules sang gabi. Action! Firing line! Hindi ka mo magkalipat, may 46 kadlaw ang nabilin bago magabot ang adlaw sa Paskwa. Kag 53 kadlaw na lang nabilin, wagtang na ang tuig 2022. Action! Firing line! Kwarti kapaang sa aton siningat tiyempo kaina, noon obserbahan nyo, umpisa alas 12 sang unto, tob-tob alas 3 sang hapon bo perti ang kapaang sang tiyempo. Action! Firing line! Pero pagkahapon may mga area pa nga nagka-eksperyensya sa pagtupa sang maripis nga ulan. Ibaloon ta, dugang nga mga detalye sini kay ari na sa aton nga linya sa pag-atag sa pinaka-latest kag komprehensibong nga weather forecast karon nga gabi. Online sa firing line. Aring lisapya ko. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather update. Gikan sa talatapan sa Provincial Disaster Management Program Division, let's have action. Gani Republika, action gani, may gabi. Action at may gabi sa aton mga listeners, no. Ari ang 24-hour public weather forecast naton sini nga hapon. Pitsa 9 karon, Miyerkules nga adlaw, Nobyembre 2022, no. Ang kapungsuran, no, ang kondisyon sa aton tiyempo ng intertropical convergence zone naga-apekto dito sa Mindanao, partikular na sakupan ng Eastern Visayas, ang Caraga, kag ang Davao region nga magalumon ang kalangitan. May lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Ang shear line naman, hara siya naga-epekto sa Batanes, kag Cagayan, sa extreme northern Luzon. Amuman, no, magalumon man ang ilak hawaan. May lapta-lapta man nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-ob. Sa Metro Manila, kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran, diri kita naupod, no, Western Visayas, Negros Occidental. Amo man kag inang aton tiempo, may pagulugalom lang ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan nga may naligwin. Ini nga mga pag-ulan o kung pagpanaguob nga tugay ni isang localized thunderstorms. Amo na yung nagapainit, no? Kung broad daylight ang naligwin nga mga pag-ulan o kung pagpanaguob nga halin sa localized thunderstorms. Ang kondisyon sang aton baybayon, kag aton nga forecast wind, dari kita na paidalom sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Magahalin na sidlangan pakadto namin na sidlangan nga direksyon east to northeast kag kalmado lang aton baybayon ari kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang pagdulod-apyas ang balod sa aton baybayon sa probinsya may takos ini aton wave height punto 6 hasta sa 2.1 metros ang aton nga astronomical tide. Okay. Kag alas 9:07 dugay-dugay ang aton nga tao punto 75 metro. Ang hunas magabalos alas 10:54 man sini nga gabi, punto 73 metro naman ang takos ang katabagon. Kag alas 5:22 sini nga po nagtunod si aring adlaw, magabutlak ini si alas 5:41 buwas sa aga. Kag nagahamboy kita subong 26 hasta 32 degrees Celsius, no. 78.8 hasta sa 89.6 Grabe. degrees Fahrenheit. Amo ni kabungusan sa aton lakas nga tiempo sini nga Galbi Action Art. Aha. Ang pagtupa sang taliti ito yung sining hapon, ano itong epekto niya? Isolated na siya. Hindi ini siya talite kay didto sa Southern Negros daw damol-damol ang ulan, no? Nag-ulan Damol-damol gid sa Southern ang- Negros? Central pakadto Southern Negros, no? Okay. Oo.
Ang aton di daw asik na lang gani ni, tulo taliti na lang. Pero ang galom dito pakadto sa ila, no. So dito nag-condense rain showers. Mm. Pero mayo man na, kaya at least pila ka adlaw dan sa gunson nga tagiting init, o lumpawan naman tong nagalayong mga dahon sang tanom eh. Oho. Ining ulan-ulan ni hasta pa ni sa first quarter sang 2023. Aksyonan, no? Ang bulan sang September, Oktubre, Nobyembre, transition na siya. Okay. Easterlies na siya mapaang na nga hangin na lin sa baybayon sa Pasipiko. Pero nag-uso subong ang mga masakit, trangkaso, ubo kay kundi adlaw perti ka init. O gani. Kay balaan mo naga-prevail gyapon ang rising tineng sang laminya, no? Gani, no kay kundi sa adlaw perti ka paang, perti ka init. Pagkagabi Oo. naman amat ka agahon perti tugnaw. Na mo na. So, amo ni ang pamatasan niya halin sang aton na naobserbahan sang Enero, Pebrero amo ning pamatasan niya. Galing Asukong, kati no? ang pinakabugnaw gini nga bahin action gun sa kwan mo, January, February, bla pa, January, no? February, hindi Disyembre. No, January, February. So January, February nang pinakabugnaw, no? Hindi sa Disyembre. Correct. Mhm. So amo na. Ayos. Ayos. Sige. Why man So, mga kwan subong, mga na-record nga mga tulutayog? laban to dito sa City of Tarlac kag inakagahon dason diri sa offshore sa dalom sang Samar, no? Dason may ari ding pugtak man mga Siargao, Pulilio Islands, no? Kag sa dalom Agusan del Sur, no? Agusan del Sur. Dason ang porsyon sang Aurora pero layo-layo na siya, no? Layo-layo na siya pero di nasakop gyapon sang aton nga talamdan ni, no? Okay. Sakop gyapon sang aton nga tectonic plates, no? Aha. So diri sa Luzon, no? Luzon, dason ti may ari man Visayas, Samar na yon ang Northern Mindanao, Caraga, kag sa Southern Mindanao. Ang iban, ari yan may nagtayog man diri sa offshore sa dalom sang hinubaan si Palay, no? Medyo layo siya. Mhm. Oh, layo siya. Mhm. Ti unfelt na siya sa duta mag-amuna. Ano? Sila ko unfelt, di na mabatyagan. Hindi. Unfelt siya, unfelt to. Aha. Ang sa Tarlac, ginamo to 5.1. Gani. 5.1. Kidang hinuni kag inakagahon ang kwan mga aton nga alarm, no? So, kusog-kusog to siya, 5.1 kag may intensity siya ang iyang surrounding nearby areas. Aha. Ang importante subong nga kun mga mangingisda naton nga nagapanagat may iban nagabigalakat, no, kag kaagahon ga balik. Why problema guro para sa ila action gan, no? Ang kwan man lang amo to ginaginlawag naton sa aton nga kwan bla inang pagkumemorar sang November 5 kundi 5 do Nobyembre. Atong Nobyembre 5 sang 1976 ginakumemorar na sang Fibol sa mga 6,000 ang iya nga pinatay sa tsunami diri sa Muro Gulf, no? Muro Gulf. Tungan sang Silibisi, no? Kag diri sa Baybayon sang Sambuanga, Sibugay, Sultan Kudarat, Maguindanao, South Cotabato. Diragid, no? Diragid siya, nagtayog, no? So, mga 8.1 to ya, ang magnitude ya. Kusog to. Grabe. Ang tsunami nga nadulot ya, not less than 9 meters. Magna 9 meters times 27 feet, no? Di ba, kumo 27 feet, ang isa ka tubo na nga regular na 20 metros, 20 katapak malang na. Pa na siya, sobra pa. Sobra pa. Third floor, second floor, Sus. kwan siya. Oo. Taas pa siya, no? Grabe. Offshore to siya, offshore. Aha. Ito daw mga 6,000 ang napatay to sa tsunami lang. Perti, no? Kakabay pa sa... Oo. Galing kati sa aton bilang isaya ka nasyon, no? Nga composed of more than 7,000 islands. Ti, kung kaisa bangon sa isla nito, hindi dali may mga lugar para sa aton diri nga daw medyo safe kita iyakon sa mga tsunami action gun.
hindi ka man sinakambal, no? Hindi ka man Oh, gani. Pero ang Eh, mga ang sa aton bla sa Bacolod and Negros, unlike ka sa mga paron na hinubaan kagawato ko Ah, do oo, open oo. sea sila. diri ang Bacolod talisay pasaka to sa Manapla Cadiz, ti daw natabunan silang ila tubang to Bisayan Sea. Visayan Sea Diri na kanayon somewhere sa palay. San Enrique Valladolid na. Ah. Open na siya sa Guimaras Strait, no? Pakadto na siya sa Sulusi. Na Offshore, no? Dason ti ang pinakapunta mo tong Basilan, Tawi-Tawi, no? aha. Sulu Archipelago. Arte. Palawan. Oh. Aha. Sige, Action Gun, salamat Sige. gid ha. Okay, welcome ayong gabi, Action Art. Salamat, salamat. Action Hotline. Ay, action hotline ba naman? Action firing line. Ario, sa aton nga magka-action na mo itong pinaka-latest iyang advisory gikan da sa aton sining PDMP sa gihapon na ang ilas ning forecast based man sa ginapagwa sang Weather State Bureau nga pag-asa. Action firing line. Pero ang bintahan diri because locally maka-explicar si Action Gani sang sitwasyon naton no diri sa palibot sang Negros Occidental kag lakip na diri sa Bacolod City. Action firing line. Kumusta iya ang pagproseso no sang mga financial aid assistance sa mga nahalitan sang Bagyo Paing o napanghatag na nakumpleto na ang listings san o magaumpisa ang pagwa o kon pag-release sang financial assistance sa mga nahalitan kapin pagid sa mga naguban no sang puluyan ang mga totally destroyed kag partially damaged. Action firing line. Kaya mo ni siya magkabulig sa ila pagbangon, especially atong mga nawasak gid o kung totally destroyed ang ila mga puluyan. Action firing line. Anong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga gabi? Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Areho istoryahan ta ini kay i-check ta karon bala sa kay Councilor Celia Flor or sa City Legal Office kay ang balita mo ni may ara sang nadiskubrihan na naman na nadiskubrihan sa mga merkado nga may ara gali iya sa mga stalls nga ginakupay siyang ibanda o kung ginakupar nila iban kuno gasululubra nga purtika damo-damo na gid iya. Action firing line. Ang isa karaya kuno do halos ko paron isa lang kataho ang nagapanag-iya. Action firing line. Inano ang desisyon dire? Paano ini maplastar sa gusto kag ma-divide sa pila ka mainteresado man no nga mag negosyo bilang palangabuyan man dira sa mga merkado. Action firing line. Ano ba lang mga desisyon diri nga himuon sang lokal nga panguluhan sa Bacolod City? Action firing line. Galing ti subong medyo ang isa sa mga nagpaatrasar kag angan-angan nunta because the mayor of Bacolod City is under home quarantine, work from home actually, si Mayor Albi Benitez. Action firing line. Matapos ngayon nagpositibo sa COVID-19 right after sang ila official trip pagikan sa pungsod Japan. Action firing line. Mubin ang rason kung nga ang iban nga mga kuan naton diri magkonsihal sa Bacolod nga nagulupod including na ang pila ka mga former officials kaalyado sang grupo or team Asenso nga nagapadulong didto ti nag-self-isolate man nagpaidlalo man no sa isolation process to ensure nga at least ini sila ang hilway man no sa ginatawag naton nga infection sang COVID-19. Action firing line. Abot anong latest sa to i-check tabi karon kay Attorney Cesar Distrito nga mo nagaserbi nga daw abogado sang grupo kay nagligad ang pag-intindi ko may ara sila sang pagpa-swab test mo paglakat nila bla no nagpa-swab test sila pagbalik na nila di ang mga results sa tutuay may baluan no kay ang iban halos kalabanan sila may direct exposure kay Mayor Albi
nga nag-positive sa COVID-19 mo. Action firing line. O, ti kundi nagpakuan sila, nagpaswab. Ano balang resulta sini? Baluon ta na karon na. Sa nagaserbi nga abogado sa ila sining nga team, ang si Attorney Cesar Distrito. Action firing line. Ano pagid ang mga balita nga aton tutukan karon na nga gabi? Grabe ho. Ang mga presyo sa balaklon subong presyo sang karne, sang baka, manok, kag baboy, kung i-check mo sa mga merkado, grabe ang pagtimbuok, no? Action firing line. Tisiling sang DTI nagligad to, oy! Magalamiton nyo pang Noche Buena, timprano pa kung balakal, ha? Ti pero sinigaling kung karne, baklon mo nga ginaling na para sa imo spaghetti. Alangan mga baklon mo subong kag ipagaling kag ibutang sa imo refrigerator dira or sa freezer nga mangin frozen siya. Action firing line. Kay ang increase nga na asiplatan lately kuno para sa mga kuano karni sa baka do mga 2 pesos kag 74 sentimos kada kilo ang pagtaas, no, mga beef ni Blayas ang karabaw o sa beef naman mga 2 pesos per kilo, ang sa baboy mga 2 pesos and 74 centavos per kilo man. Action firing line. Amo man sa mga manok ko do mga 3 pesos mo kuno gin-increase ni ay grabe, no. Action firing line. Isiling ko basi mataas pag ini while nga naghilapit ang selebrasyon sa adlaw sang Pasko. Action firing line. Aron i-check na lang na dugang kay isa-isaon talang ni kuway pa ko gani sa makita subong sang una tuya paglapak balakaber damo na mga balay magyan mo nagasiniga-siga ang Christmas lights, no? Subong amat-amat kita instead nga mag-amat-amat kita recover sa pag-igo or epekto sa COVID-19, subong maglibot ka kanutar ka mo. Duay pa man gyapon ka pangumpra kagapamakal ang tawo, no? Christmas lights. Galing ano man yung gadgad na bingi mo, gamo na ning pagtaas sa presyo sang kuryente, nga nagduluble, pasiga-siga ka pa imo Christmas lights sa balay mo. Action firing line. Tine dako nga buslot sa bulsa mo na kung kuuton mo naman, in kaso nga magpamutang ka dugang nga mga Christmas lights, nga dugang naman sa balayran sang kuryente ang iya nga translation sina. Action firing line. Ayos tiyan mo na so far, no, ang pinagkamadalag ko pagid sa Bacolod City Hall, ari ang balita. Resolusyon angot sa testing, calibration kag sealing sa mga fuel pumps sa mga gas station sa Bacolod gin-aprobahan sang konseho. Action firing line. Amo na iya, galing kay dapat ini mangin regular nga himuon. Di blalin sa pandemic, 2 years ago paguro. Doon na dumduman ko ni during that time pa yan ni former Vice Mayor and now incumbent Councilor Jude Tadio Saison. Sang nag-cover pa ko sa City Hall, dira ko pa madumduman nga naglibot kami sinimo. Ni Councilor and former Vice Mayor Jude Tadio Saison for the calibration sa mga pumping sa mga pumps ng gas station ni Blas. Action firing line. Tikalawig-lawig na to. Siling ko ba siway lang ko kabalo guro nung may ara ginman regular check-up ina. Action firing line. Te ang nami ito gani kay nagligad atong nag-viral dumduman yung lang siling niya nagtugong siya. Pag-abot sa Libertad kuno na hubas ang dangki niya. Ang duda to lang nano siling niya gandar ang pampasang gas station. Wala katubod ang ilang gatong. Action firing line. Di daw ito maklaruhan kaya doon kung anong latest sa to. In fact, last time na interview ko man si Councilor Calao, na sila niya, why man nagpalapit sa office niya, atong nagaserbi, no, netizen nga nagareklamo, pero sila niya once and for all, mo na ganing hambali sa ako, nagligad,
nga mapasar siya sang isa ka resolution. So it was approved sa ila regular session today. Action firing line. Pasobra 2,000 ka mga driver ginatanaw nga ma-displace sa pagpatuman sa modernization program sa Bacolod suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran. Action firing line. Since nga mayaras ang displacement, mawad ang trabaho ini mga drivers. Question: anong preparasyon diri sa aton gobyerno lokal? Lakip na ang gobyerno sa nasyonal. Nanong mahimo nyo sini? Paano tabuligan? Ni alang daman ng balonte, bot, ano bala ka mo da? Ano kaya na-displace ka mo? Wadaan ka mo pala nga buhian nyo? Kaya hindi na pwede ang inyo ginabaniho nga mga traditional jeep. Balik ka mo to pananom kararuton siguro or managat naman eh. Action firing line. Or alin sa modernized jeep, kasi biyahe na lang ka mo tricycad sa inyo na istaran na. Action firing line. At the end of the day galing, hindi ini pwede nga pabayaan sang mga local government units sa bilog nga pungsod Pilipinas because take note, gaining ginpapanaog nga administrative order, no? Hindi lang ni actually diri sa Bacolod. Hindi lang niya sa Region 6, kundi ining department order ang implementation niya sini throughout the country. Action firing line. Amo lang ni nga department order nga very, very powerful. No? Very, very powerful. Why man siya sang legislative action eh? Ang gwa sina, administrative order lang siya, department order lang siya sa Department of Transportation. Pero somehow, tinginaktuan sa Malacanang, sige idusot na para nga magnami man ang aton dalanon sini, magkaladula ning mga aso kag mga pagalpalon nga mga jeepney. Action firing line. Tigaling ho, dawa ay matunan kung ano matabo sa mga display sa mawadaan pala nga buyan. Hindi lang operator ang directly gid mapiktuhan, ang mga driver lakip na ang ila pigano man nga mga pamilya. Action firing line. Te paano buligan na? Okay na ho, sa action hotline. I-try tabla pabati liwat kay inang balbal kina ni Mambet Katalbaso. Sunggod gid siya kuno kay Mayor Albi. Action firing line. Kaya ano tuman, daw ginintol kami, ginpasalig lang kami. Tigaling ko laton ta na. Kung anong mga sayda ni Mayor Albi, kung makabalik na siya nga dira nagid sa ila sining dira nagid sa Bacolod City Hall, balakon makareport siya sa government center. Action firing line. Ay, perti. Ari pag hindi siya kabalita, ti ang maskarato, dukdugay naman, ang pinakalas, di ba, 24, sa maskara, no? Doon mo itong pinaka-highlight, 23. Tingala ko yung do subong palang nakapagwa, si Mayor Jerry Trinas, sang Iloilo, sang reaction niya. Silang ko abig kumiguay ni si Mayor Trinas kag si Mayor Albi. Pero may pikto sa ako, silang ko ganin, di ko yung magahaboy anay ka komentaryo ko kay basi kon ang ginduhol la kay Mayor Trinas. Wala labot gid ka late yan ang nabaton siling ko daw basi may motibo maning iban nga nagduopay balo sa kay Mayor Jerry Trinas blaya. Action firing line. Kay areho ka mo na lang binagbinag balak kundi may speech man si Mayor Jerry Trinas sa Iloilo. Uy, da may mga personal sa iyang ginbuyan nga statement. Kay kuno siling niya pagmaskara. Ambot kong bago ni siya nga statement ni Mayor Jerry Trinas. No? Pero nga balblas diri ni Mayor Jerry. Isang maskara pa nga speech ini ni Mayor Albi. Siling niya daw na nung ginasugid sa taga Bacolod ni. Nga daw na risto na kaming taga Iloilo. Siling niya daw di mayo. Ariyo pa matiin nyo lang balaw. Ariyo, porsyon lang o. Ginbasa ko ang speech ni Mayor Albi sa Mascara. Ari diri sa akon Viber. Kaduay agad gin-mention ang Iloilo. Siling yan nalabot na nila kag nasubrahan na nila ang Iloilo. They have already surpassed Iloilo. Ambot kon diin niya na nakitaan nga putos, base sa putos ang Ibos. We will continue to be the lead city in Region 6. We will be the best in Region 6.
hindi kita mapaulihi sa iban. Ang napirdihan tagid lang sa Bacolod, ang ila renewable energy. Ano renewable energy sa Bacolod? Ang ilang wind energy. Kay shadow gid dito kahangin sa Bacolod. No? Ang ila permilang gaandar ang hangin dito. Sa sugid perdigid kita permi. Pero sa pinakalimpyo nga syudad, malayo sila sa aton. Action firing line. Uy na nung butang balon sini. Kay kabalukan during hindi ayan nga bangon sa mga move nga siparar naman kita sa Region 6 ang Bacolod and Negros upod na ang Oriental ang ginaduso nga pagbuhi sa Negros Island Region. Hindi man guro, no? Kagsiling ko do kayo malang ni sila, mag-meeting sila para sa regional nga mga concern. Kiti isubong si Mayor Albi ang tagpamuno mo sa Regional Development Council. Action firing line. Siling ko ba si may nagsulsol, may nagduhol man kay Mayor Jerry Triñas? July pa man lang nagpungko si Mayor Albi. July, August, September, October, ti subong November, manug lima pa man bulan. Action firing line. Ti obviously si Mayor Jerry Triñas ya kadugay naman nila si Iloilo. O ti siyempre nga bal Mayor Jerry Triñas perdita sila kay portito ang wind renewable energy nila nga wind dito puwerte. Pista puwerte kabaskog kahangin to. Action firing line. Ano mo niya balon? O sige. Pero hulat doon kung mag-react dris Mayor Albi. Pero I doubt depende ina kung anong sabat man kalkaldi na ton kung magsabat pa siya. Action firing line. Basing speech na to, based man sa report sa mag-companies, bla. Kundi may mga halimbawa, call centers, or mga negosyo nga may negosyo sila dire, may ara man sila dito branch sa Iloilo. Siling ko basi balang sales nilang ginamin nga daw nagmayad diri sa Bacolod compare dito sa Iloilo City Hall. Kagdawa mo na yung namin, tapos basi kon lain, misinformed naman si Mayor Jerry Triñas. Gagulpiada man niya nga daw kuan ang pako niya nga daw puwerte man. No, daw manampok man niyang mga statement niya. Action firing line. Kaya aton malang gani, why mo kaya purpose nga lang tani pa ibagon sila nga duwa. Nga aton lang diri bilang competing city siya para sa progress mo, no? Para sa economic development and progress. Sambilog nga riyon size. Nami na gani ka pa hindi sanay sila kung sinumayad mag serbisyo kag paano pa improbo ng ekonomiya ta. Action firing line. Kay kung may mga word war pa da kag hindi pagintindihan na karon puwera palayo lang kung nali may sulit nga may pareho sa COVID-19 kundi nagkramaal naman kita sa mga rules and regulation kag travel guidelines nga isyo. Kung lain-lain naman karon yung mga statement kag ang panindugan. Remember sa una nga kita di ka require kita yang kung magsulod ka may mga backtrack. Kag kung ano pa. O pagpililo ka wala ya. Do mo na bla. Ti kabay pata niya, no? Hopefully ma-patch up ini. Action firing line. Ang importante grup magkuton tang pumuluyo nung ordinaryo tikmusta mayuman pangabuhi nyo. O danong sitwasyon nyo da. Action firing line. Kag taga Iloilo sila pambalon nyo da no? Kalain man yung kamoy nga leader. Normal malang na nga kamoy dapat mga budlay kay kamoy ginpili tao para magserbisyo da. Action firing line. Di ko nagmayad gid man tuod ang pag-administrar sa Bacolod Kailangan mo na lipdan. Galing kito transport subong doon sunggod kay Mayor Albi Hao. Action firing line. Sige, anong sa inyo da? Hindi na ko Hindi ko luyag ang momentum sang ginatawag naton balang nga recovery para nas pagbangon ta. Basi masupalpal pa naman kang magbalik kita sa ground zero. Ay, kabudlay gid. Action firing line. Ayos, hulaton tang tiyempo pero kung magkasag ang may balos, Mayor Albi,
tiya na na choice, kag depende na sa statement. Action firing line. Ina ko magpagawa sa statement. Ari pag balita, ginawa, pabati ko mablak ron tingog ni Vice Gov Ferrer, the acting governor of Negros Occidental. Naguluwa ang isyu nga isa sa mga bata ni President Marcos, papili ko nos Bacolod congressman. Action firing line. Siling ni Vice Gov Ferrer, bot din na galing nga balita na. Kaya pagani na tunga ang Bacolod na ginaistoryahan na sinong papili. Action firing Ay line. grabe ang politika, no? Daw pariyola na sila nga masagod ta manok ah. Masagod ta manok. Tapos sila nga mo ni partidahay tao. Katapusan ni kukwentahon, way pagali makwan. Way pagali mabaklan sulog nga para makupaan ang mga. Ay kalain. Ang lain siniya kay siling gani ni Vice Gov pero way pagani niya matunga ang Bacolod na. Maimuan sang isa kakasuguan nga magtunga na siya. Action firing line. Pero ti ang talalupang doon dira nga kon hong doon karon ka bata ka presidente nga mag-transfer ka mag-study sinobi makapugong aber question lang. Action firing line. Kon mag-desider karon ng bata ni President BBM ang Iloy Araneta nga nagaklaim man nga Ilonggo kag magbutang rong kabalay di sa Bacolod. Pwede bala nga balon mo di ka magbalay di sa Bacolod ha? Action firing line. Take note nga ang mayor ka Bacolod Blacaliado subong ka presidente. Action firing line. Kag amo man ang isyo ginaboy ka Mayor Albi sa magpapili di sa Bacolod nga way di sa Puluyan. Pero nag-grant man ganito. O ang nag-decide sa to gani nag-favor man kay Mayor Albi. Action firing line. Kinakulbaan sila guro, no? Sadyang politika, no? Ilang tawon taniya ang palabuto ng political landscape in Bacolod City in the next election. Action firing line. Sa lokal na ang ginaistoryahan ta. Pero next year, ang balantayan sa barangay Anay. Action firing line. Amo na so parang atong talakayan karon na gabi. Ang kompleto na ha, kag detalye sini. Di ka mo magalin ato na talakayon sa pagpanumbalik sa inyo palatuntunan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Balitang ito. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari amo na puntang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Kamusta man? Amo na would like may ara gid na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share, kana. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw,
Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko pa, basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaot. Wala nga maibita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapatitikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nga, nakabati ko na. Inga na tanong sa Diyos ang pagubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito mapag-abay kong Fred sa lang agitayan ng mo ito. Imunak lang. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason, inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan
o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring isa ina ka sleeping order. Sa diin nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobrang katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kung madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes,
pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sang mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga panahon. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di atos na bakulod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala.
Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share na. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na compose na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanon nga kapatitikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo. Kay kayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takbay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko na. Ihanap na ng San Diyos ang pagubay nga pamati ka kay nga mo to nga pag-abri ko Fritz lang ang kaya mo to. Mo na ka lang. Dako na bulig. Kabulig gid siya kay magamit mo sa module mo di. Kung sample mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Diba sis Lason, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod. Action firing line. Alas 7:50 na kadasig na sang tiyempo naton. Good luck kali sa mga players naton sa Action Radio Bacolod team. Si Action Eric nagkadto gito, nagsuksok isang uniforme, kalma lang to, hindi naging mag-entrada. Action firing line. Good luck sa team nga well supported subong sa aton nga mga personnel diri ato gito. Pero si Action Anma kadto man ito kon si Ado nagampang way, wala siya. Reserve lang siya. Nasun lang kami mampang dua. Action firing line. Kay may ginabantayan mo siyang daan mo.
may negosyo man siyang ginasikaso. Dason lang tayayado mampang. Action firing line. Alas 7:51 na. Ari ho mga mensahe dugay-dugay lang ha. Ang kundi partibla sa transport nga ni. No? Ikantuan ko lang in a short while si Sir Winnie Sancho. Subong ang mga balita, dualo sentro tanan transportation sector issue parte sa issue sang modernization, department order ng ginpapalaog sa government nga nagapatuman sini. And of course, luyag ta man ibaloon kay kabalo ka tamo maning tiempo subong Nagligad to abi ko'y tapos ng tiempo muerto makarecover na kita. Action firing line. Now, was timing man kay istoryahan tabla. May meeting man ang RTWPB buwas. Kabalo ka ining mga drivers although nga ti makonsider nato ng employment sini hindi mga irregular rate ning natubang nila kag ginabaton nila. Sweldo ang galing iban percentage bila mo lang dala nila ni pauli. Action firing line. Pero kumadayon ni siyang modernization program kag tanan nga mga traditional jeep hindi na pag-irinyo. Mangita ka naman madugang sa listahan sa unemployment sini mo. Nga mo nang problema naman nga tubangon sang aton nga gobyerno hindi lang sa lokal kundi pati na sa national. Online sa firing line. Pero ari sa aton nga linya ho kay do may isa nga grupo nga nag-imbitar sa kay Sir Winnie Sancho's meeting nila. Sir Win, how are you? Maayong gabi. Yes, Art. Good evening, no? Labi na gid sa aton mga drivers, no? Mga members ng transport sector nga nagapamati sa aton programa. Biko ganing istoryahan tanligan ng unemployment lang siling ko dapat makabalik na tani sa ginatinguan nga recovery program sa gobyerno kagti nagligad to do may pakonsuelo nga mataas ang sweldo subong anay gin-implementar ipatuman ning department order bala sang DOTR do damo gini sir unemployment liwat ni kon driver way na trabaho. Subong nga daan pila ang unemployment nationwide. I think it's 5.14, no? Equivalent to 7.3 million Filipinos. Kung ilagid ni nga itulod ang ginatawag nga modernization program, hindi pa man niya art mo memorandum circular ini kag DOT daway ko katanda sang number yan, no? But at any rate, hindi ni siya national law, no? Nga ginahambal sa ibang nga mga local officials. And therefore, I want the public, no, as a labor advocate, we are not fully aware of the irreparable damage na mahimo. Sinidiri lang sa Bacolod. Ang namit ko ginagrupo, hindi ko lang ipaghambal kung ano sila mga association. Ang ilang sakop lang operators and driver is about 4,000. Grabe, no? Imagine, mag 4,000 katao, madulaan sang obra. Ang nila pamilya. Why pa na ang 4,000 nga ginamuno mo na hindi pa na included kung i-multiply mo lang by 3 or 4? Pero kung nagpuan siya, nagdugang siya, and then, ang ginatawag ba lang art na social cost, no? Ng modernization, no? Ako kung mayari, manggidisubong nagalibot na nga mga modern bus na okay na lang na siya, no? Steady na lang abi. Okay. Hindi katiliton mo ya ang driver nga masulod sa cooperative. Ano nga nga social cost yun na? For example, tiyang way man na diya ginahimo, ang way man na di ginapasad sa aton, ng ilang mga modern jeepney na. So in the first place, economically, kung wala siya di ginapasad, no, obra na siya, ibutan tabi, kundi na siya naghalin niya, ang kung kooperatiba ka, Art, magbakal sa spare parts nagag sa mga guma na, hindi ba ikaw mabakal? Kooperatiba? Kiway na diyan na bakal sa aton. May suki na slice nila. O pinsarabla kung anong pag-downfall na karon sa mga nagabaligya sa mga wansang accessories ang salakyan Kadua, masarangan mo na diya kung tuturon mo gid man mo bislabi nga modern jet, damo diya sa aton makapasad sang gwapo, no? Itang mo hindi pa aircon. Di kundi ang mga latiro dire mabuhi, no?
Ah. Kasi kung huwag pa natin malabot inada, ginabirada ng aton mga drivers. Na abiliton, kuya, di nga magsulod sa kooperatiba man, kaya free enterprise man tayan, no? Gin-deprive mo ako, gin-deprive mo ako sa opportunity to have my own association. Bill of Rights, nagasilingan Bill of Rights, the right of the people to self-organization. While it is true nga may right ining mga taga-cooperative na manghagad manabi sa mga taong upod sila, may right man niya ang mga tao, mga driver na mag-refuse and form their own association. Kaya kabudlay ba lang piliton mo kaya ang mga drivers na kag mga iban nga mga katapos ang transport sector, piliton mo kaya nga masulod sa cooperative. Kasi practically speaking, Art, bisan sino mangkuton mo, hindi ko yung magpating. Sino cooperative, ang muna kadako nga salakyan, kapitalista na yan sa likod. Ginimuan lang nila. Mo lang maturan ginimuan lang sa kooperatiba. Now, I am not against ning mga salakyan nga rin, disbong. Pero hindi nyo lang pag-pilit, Ged, to the extent na ma-displace, no? Ang sini ang ginatawag natin irreparable damage, if not prevented, kuan ini ning economically adverse, no? Sa aton mga katapo sang transport sector. Kani sa subong palagadaan, mas mayo siguro yang pamatukan illegal, no? Para ma-question bala Art, kasi hindi man na siya national law mo. No? I understand, butang mo abi, memorandum circular o kung DOT, ano na siya nga order it is done with reference to a certain law. No? Kaya hindi mo ni makuhan kung wala kasang balasyan nga lahi mo tigin-tolerate. Karon, kung gin-tolerate magina, you have also the right to question. No? Mga transport group, may right sila ka question. Kaya nga nagbiyahe na niya nga why manigani sila franchise pa, kundi permit to operate. Yes. Mabakod di biyahe, kag ang gobyerno man mismo, Art, ginambal mo kay na, ang gobyerno tani mong dapat magbulig sa unemployment kag underemployment no. And yet ang gobyerno man mismo nagapilit na dapat masulod ka sa kooperatiba, no? Dapat i-modernize ang salakyan pagi sa ila. Tani fair lang bala kay free enterprise man nimo. Pero bala sa labor union, you are free to join a labor union and you are also free not to join a labor union. Kaya mo lang natani man bala sa transport sector naman gawangan na ni subong mo. Kaya lang kaya ginsuguran pila plan kay kadlaw butangan ng nila business fire. Di makita mo gud hindi ka sarang ang kone. Hindi ka sarang ning ari di subong ang mga salakyan. Pila pa lang gani nakakuan, hindi pa na full blast ang naguntat biyahe. Biyahe. Correct. Kaya mo ni subong Art nagalingin ng ulo sa mga operators and drivers, no? Tama nang isa paganda ka problema di sa labor Art amune abi gipili to masaylo ang operator. Nag-ano na to siya sa kooperatiba. Kung may butang ulabi may 20 sa ka-driver, hindi buyan niya dugay na siya. Okay. Adios. Sa manukot man ni karon. Dugay na siya, simpre sokto niya ang operator. No separation abi sa driver. Tiano karon nang ibayad ni operator kay ginpilit man lang sa gahi nga kwato na masaylo dito sa kooperatiba. In other words, sa pag-untat niya as an operator was not of his own choosing. Ginpilit siya ng gobyerno. Tiano ibayad niya. Ano pa nada ang labor problem na ginambal mo Art sakto na. Kaya labot sa unemployment. Di ni karon manukot ang kuan ining mga drivers na hindi sila tuyo magsulod sa kuan sa kooperatiba. Tani supposed to be tani bala Art kuan lang inang all is fair in love and war. No, kuan lang tadlungan na ilang kung hindi kami magsulod nga piliton mo kami man as long as nga ang imo yang salakyan roadworthy pa man. Pwede pa man bala. Hindi kay siyempre kung ang imo nga salakyan dilapidated na ginman hindi naman na pwede no kay hindi na siya roadworthy mo pero
pinsaron ta lang gapamati mga utod nga driver, mga otoridad gapamati man mga opisyal naton sa kuan sa siyudad sa Bacolod, no? Himo mga muta ni intervention bala, no? Pas tungkol pilang na dulaan sa lakyan. Ano intervention sa mga kuan, mga opisyal ta? Mabalang sila na hindi away na kami niya, out of hand na kami kay national law na eh. Tapos ang isa nagambal man nga niya, upan na kami niya kung hindi renew ang ilang mga franchise. Ito pareho na nga mga Poncio Pilato kamo no nangugas kamo sa inyo kamo. Dapat tagaan naton sang support ang aton mga driver. The welfare of the people is the primordial duty of our elected officials. Hindi kayo manghinaw kamo nga way kami di alabot. No? So I think it is high time for our local government to reassess the situation and revisit the impending problems that will occur if we will not oppose this ginapilit bila ginapush nga kuan nga tawag ni nga modernization which is sa akong art pagtanaw as a labor advocate. It is an injustice to the honest drivers and operators who are also earning a living for their family through this transport sector nga ginatawag nato. Di galing ang muna bla at the end of the day, sining ko gani, dapat ini nga bagay may mga tikang imuon. Siguro tayo mga miyembro mismo naton sang Kongreso, especially sa House of Representatives and Senate, di? Di, amo kita ni, dapat sini ang magpangulo kita ni isang mag-file sini sa natong injunction Manila Supreme Court para mas madali la. Kaya kung diri lang sa lokal sa aton daw medyo madugay pa ni ugaling kay man ang aton mga legislative leaders umalin abi sa sangguniang panglungsod at sa province. I think ang ila action is very slow when it comes to this matter. Di kabalo naman na sila, Art. Public transportation is a public service nga vital sa aton kinanglanon to our economic survival. The local official. Alas sa 8:03, balikan naton dugay si Sir Winnie Sancho. Action firing line. Kaya nga itong diri mo ni, siling ko kung hindi ni siya ma-resolve sa Mayo, abi, matagan sa aksyon nga husto, siling ko mag-alala ng sitwasyon. Believe you me, ang palangabuyan sa tao, once gani nga mawasak na kagmadulaan siya. Kagway siyang alternatibo nga i-offer ang gobyerno, paano ni siya liwat mabuhi? Anon muna karon ang mga kabataan mo nga nagaiwik nga way kalanon? Ano karon ipakaon mo na? Paano mo mapa-eskwela? Amo na ba lang mga question nga kabudlay? Sir Win, sorry, ginautod naton linya? Oo, precisely, Art. No? Mo nang ginatawa nga undeserved suffering na ya para sa mga drivers. Nga nadulaan ako sang trabaho. If a man has no property, his only property is his job. Amo lang ng propiedad niya, ang ubra niya. Manti, ang driver, amo lang ng iobra, amo lang nabalaan niya, masarangan niya para masagod ang iyang pamilya. Di madula pa. In other words, sa diretso ng istorya, kuwaon yung patakon, pagi sa gobyerno, that's why nagsiling ko kayo na injustice. Hindi niya, this is an undeserved suffering for the drivers who are trying to eke out a living. Galing kay Mante, ang atong gobyerno, hindi maintindihan no? Ang guwa ba lang, kung ako pambalo niya, negosyo ni mo. Ati mo gin. Negosyo, malin sa Manila, sa dire, ang resulta, kapigadohon sa atong mga pumuluyo. Amo man gani last time, nga doon nagatayada sa Secretary Tugadi, nga mapapili siya kung tani, senador mo, galing kay because of this unpopular, nga ginduso nila nga ining modernization, kagindayon ginlaya, doon nakita nga daw kakwan, daw ka unpopular man siya, doon nag-effect bala, ang daw ka negative siyang effect niya, muto nga doon sa kulido, nag-decide siyang hindi lang magpapili. Natural basta ginambal mong gina Art sa labor sector siya, doon siya prominent nga kuan nga pronouncement mo. Ang tao, kung tandugon mo ang iyang
economic livelihood, kagwaon mo, lain na iya nga istorya ya. No, hasta muna siling bala nga sa isa ka kuan nga nabasahan ko decision sang Supreme Court. Siling niya the worker has a dignity. Don't push him too much against the wall. Kaya kung ara na siya sa wall, maminsar na siya. He will come to think whether the knife in his hand would be a tool for curbing beauty and progress or a weapon for defiance and revenge. No? Yes. Nung lang malingin ng ulo mo, nung pagkaon ko, bata mo, 3, 4 ka bilog. Drive ka lang sa jeep, gulpi lang, wala ka na sa hubra. Kung nagsali na uwangal, dakron nga, wala, there is no food on the table. Kundi kalain sa iyang epekto sa, hindi lamang sa iya pamilya, kundi sa aton gudya susidad, which assert to be democratic but does not protect the rights of the workers. Yes. Ako nagapati ko, no, the government, ang premise ng modernization is also good because its main purpose is actually to modernize ang transpo for public safety. Sa siguro okay, kuna suportado ko na. Kahit kinanglanon tagin man mo, but not necessarily all traditional jeep, may harap pa man bulubag o nga pwede pa man guro maidiyahan nga pa si mag-convert sa Euro 4 man ang mga makina. Doon mo na bala, Sir Win, nga hindi man nga do tanan na gilang. Pero ba actually subong do may harap pa man gani nga alaw gali iya kag daw active pa man ang ila franchise. Pero I don't know in the coming days kung ano mga plano sini ngay moon nga tikang. Ang worry ko lang silikuti, wala no problem problema sa uli. Kung hindi ni mabuligan sa gobyerno, anong matabo sini siya ilalangan mabalik ni sa bukid nga mananong kamunti to? Amo gani, correct din ang imo yang komentaryo, Art. Ang mayo pa yang mga kuan nga pwede pa man ka biyahe kag daw pwede pa man madispunihan nga okay pa man ang na ubuso mo gindayaw masiling ka modernization ang buot mo ganon tanan, no? Hindi niya hindi niya kay siling ning isa lang ka plastada kundi amatomaton kagatan ako naton nga wala sang adverse effect to the livelihood of the transport sector concerned. Sir, ma-shift lang ko very quickly. Tomorrow do may scheduled ka mo, ma-meeting ka mo, nanong na-expect natin sa RTWPB yung discuss nyo, boss? Well, ang ako niya, I will include in the other matter. As a matter of fact, nanawag ko ito nga i-include sa agenda Ang epekto, sining kampanya kontra sa mga against the drivers nga wala pa sang franchise kag provisional ang ilang nga authority nga hindi mo nitagaan sa moratorium man galapit ng Disyembre Pasko na dugay-dugay karon kung imo gini sila nga ititon ang guan na Blue Christmas so ang kinanglan lang naton dire hindi lang konsiderasyon kundi tanawon tagid ang kahintangan sa aton transport sector na labing apektado. Subong amo na nga kung RT kon buha sa other matters, I hope they will consider it para nga ma-evaluate man sang labor sa tutong hambal mo kina. So ay gidalabot ang labor sector ni sa unemployment, underemployment and the economic recession that is going on, especially with the rising cost of living. Yes. Karne nga daan subong nagmahalo ti silang ditiay niya bang umpranak mo dan temprano sang inyo mga para sa Noche Buena bla. Ti ano ipangumpra mo kay way gani sweldo? Correct. Ano gani niya ma-save kasi niya. Ano i-save mo? Wala ka gani i-save. Inya pangumpra ka na temprano pa. Ina kung may pangumpra ka. Kaya mo nang kapiga doon subong wala nga kulokal malang anay. Alangan ka mangutang store ko ni kag gamiton? Kay daon ka man sukot? Kabisan RT, hindi man advisable ang sali ka pangutang subong kay ang interest rate ng Bangko Sentral sa kaanya man mo. Correct. Kundi apektado man kita na ikapiot sa aton pangabula. But I hope this should be a wake-up call, especially to our local officials in Bacolod City. Please naman, tamdan yung man ang kahintangan sa mga drivers. Kung nuway pa eleksyon, kayo mapatay ka mo sa pangita sa mga transport sector kada magpabuyag-yag sa inyo sa mga promisa. Kaya nyo man ginatuman pag-abot sa panahon. Kakalipat guro normal man na
Kalipat. Kaya mo gani na Art ang siling kubla. Politicians are of the same breed and mold. Kaya nga, mag-eleksyon gani Art, sila kapangita sa aton. Balay mo katuon ka. Pero pagkatapos na, kita kapangita sila. Hindi ta sila makitan. Oo. Doon, no? Wala isang sitwasyon, no? Doon na. Kasi una ka na may kilala ko nga politiko, nga kanakitain na mo naglapit na eleksyon. Makita nyo kunya Art kadugay na ganyan kalawig pangita ko sang number mo kag huwag kita ka sugataay kadamo man siyang pangayuan. Kung na dula kina number mo, doon mo na bla. Ati okay mo lang. Daw makayuhom ka gani. Dason pagkatapos yung mga daog na bisa eleksyon, teksan mo siya na ma-interview tada ba si Kwan? Kulbaan siguro, abiguro magayo ako bla. Siya ko ay nag-reply, siling ko ay nano ni siya. Ako gani Art, may kilala ko yung konsyal, hindi ko lang pagkabalangalan. Makadto na din sa balay kung dali na lang eleksyon mo. Ay, tuon? Pero pagkatapos yun na, di ulier, hindi na siya kadumdum. Lipat siya kuro kalye mo Kadto naman siya. Gakalipat siya sang kalye mo guro Amnesia ang ilang akwan. Ang ilang balatian, Art, amnesia. Kabay patanim dayunan siya, no? Anyway, thank you again Sir Win sa imo sininga time kung anong update sa meeting niyo by tomorrow. Matawag lang kami liwat sa imo Yes, rest assured I will inform you. Salamat gid Art kag sa liwat mayong gabi. Salamat gid, salamat. Good night, good night. Action firing line. Ano ning balita kapatrol niya may isa ka senior citizen niya nga nang himulos man? Ano man yung balita, no? Iyan ang isang patrol, Karon na, ma-commercial break lang ko karon. Balikan ta na si Action Eden. Sina nga balita, pero ginitulok basta mo na kayo kabataan ngunaan mga babae. Action firing line. Alberto de los Reyes mainggabi si Pina Yaon, Alfine Tumisa, Batis Laong Ping, Ging Alib kag Guana de la Cruz, Jonalyn Advincula kag Steven Montano. Salamat. Lorna Diligencia, salamat Ricky Gancia, Noboy Bolivar kag Shane Anthony, Araman Bernard Huxon, Nonoy Eli kag JC Blaza. Siling ni Merna Istrao Plaida, ya korek ginaimo sa Sanso kung dulaon ang traditional jeepney. Kulangon gid na ang modernized jeep para serbisyuhan ang mga pasahero. Actually, dugagan man ako nun nila. Galing kiti medyo malawig-lawig paguro. Kiti mahal nga daan na kada isan. Action firing line. Sami Arnad kag Maria Lea Marabailes Banaglariuso, Jeriel Toledo, Sam Atar, mayang gabi man. Thank you for listening. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 sa Barangay Mailom. So we understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no? Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa magkakatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas.
Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ilang komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata. Amo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bagos City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, GFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, may aga kag madamo ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat din ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, nagpasalamat din sa LTO na ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Nagpasalamat din nga impatigayon ang inyong activity together with sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma.
Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Gumagya ka na klase sa matay! Gumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gas pila pa sila tanan. Sila tanan nga eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko buot kay kamo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Di pa ita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Tigindala ko di sila sa balay, kay ginpaliguan, kay gipang losyonan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lian kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano.
itanday sila liog. Ti isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am. Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Standard time. Kantuan ko si Action Eden bala kay kung okay siya kay basi naghapit to siya sa basketballan naglantaw man to kampang ni Action Marlon ni Action Alvin. Action firing line. Ang team sa Action Radio kwan keep it up Dominio Bansis uno sila kabay pa masigi-sigi no. Sige si Action Alvin dan tong report Bansi ko no. Bansita ba kabay pa ma-maintain. Si Coach Rex Cantong pa. Yawan sila ya. Action firing line. 15-22 ko no. Bansing Action Radio. Inaway pa ka-entra si Action Alvin. Si Action Boy, si Action Eric. Bao, kung naka-entra, bot lang anong gurungguan na. Action firing line. Dire ko anay ho, ibaluon tang balita ni. Kabay pa sa mga ginikanan nga nagamonitor. Gayo lang ko sa inyo parental guidance lang. Basi may mga kabataan bla ka mong monitor kay ka-sensitive sining balita ta. Ang akon ganiya pati nga lan tani ni sang suspect ni ta na paglawagon nimo kay ti karon mabalaan na siya kung tagadiin siya mabalaan man kun sino tong ginbiktima yang tupad balaya. Siyempre kung lawagon mo ngalan niya kung di balaan to kung din si star. De bla ti karon luoy man niya. Kanimal maklase tao ni siya no. Action firing line. Ina ko matuod na hindi pa nag-senior citizen ka dito kay mo yung karon ay katunto kasi. Sorry to use the term. Why kumanan magagamit siya na pro kailinit layaw. Patrol reports. Action din ano ning balita ni siya man? Senior citizen ni siyang ginreklamo. Avance ka! Mo perti. Ara ka mo da? Yes! Perti Yes! Pero dire tayo na action art ko kay daw medyo sensitive man ang balita naton nga natipon bangod niya ginahulat pa action art sa Bacolod City Police Office WCPD ang resulta actually sa medical examination sa 12 anyos na bata nga babaye nga ginaligar ginimuslan sa 66 years old na tupad balay. Animal. Oo. Kasi, kumbaga, kung tanawin mo ilay deduction art niya, daw lulo, yan ang niya. Ay, hindi, lulo yan ang gidya 66 kag 12? Lulo, yan ang deduction art. Ay, iban nga ni kung tulog temprano, parang pamata, kasi lulo, tuhod din Oo animal. Kasi, hamak mo, sila ka tuig niyang difference nila kaduwa. Kay, sunukay Lieutenant Portia Niliosan, amo ini siya sa ang head sa BCPO WCPD. Ang suspetsado taga kuan sa action art. Hindi na lang paglawaga, guro kay tupad balay nga daan mabalaan pa na karon kundi na. Oo, dira lang sila kaingod gid sila action art. Okay, siling kuan action din kun ilawagon mo na ngalan karon niya. Kang biktima nga ingod balay kundi na balaan na karon kun sino naging biktima ya. Correct, action art. Kay sa investigasyon nila ni Niliosan, natabo ang pagpanghimulos launa sang hapon, kagapon, November 8, sa balay mismo sang suspetsado. Sa panaysayon sa biktima, sa kay Ma'am Niliosan, ginhagad ni siya action art paniaga sang suspect sa mga balay. Tapos niya pakaon sa bata, allegedly, gintiklod sang suspetsado ang biktima sa sofa dito action art kag si Soria ginubahan kag ginhimuslan. Din sa panaysayon sang why ni siya asawa ha? Wala siya asawa, action art, wala man siya kabataan. Laon. Kung na nagaringin plastar pa kay sensitive case ni, kung mabalaan mo pag action art ang detail do grabe gid. Makahamba kag grabe gid. Pero ang hambal ni Ma'am Niliosan na action art, naghana pa ni Tani, pangayo, bulig, ang biktima. Balik masinggit sa balatani para mabatian sa mga iba nila nga mga tupad balay. Galing kay ginhingagaw, dakop sang suspetsado ang bakba sa biktima, gintabunan.
kaginhambalan nga sige gida bala sagit gida kay sakiton pa ka. Grabe, no? Sa mo pala Ka-animal. Action Art, grabe ng trauma sa bata. Tapos Action Art, suno kay Niliosan, timing man, na ginapangita sang kiloy, sang biktima, kining biktima. Do nakabalo, bala nga, do permi, laman na siya kadto Action Art mo, sa balay sang suspect. Arala sa sagwa sang balay, nakita niya sa bintana, na ara sa sulod ang iya nga bata. Okay. Amo to gintawag niya, kay papaulion na. Nagwa man kuno dahil dalagan ang bata Action Art. Pag-abot sa ila balay, didto na kag nanugid ang bata. Nga amo nang ginhimo sa iya. So 66 years old niya Sus, tupad balay. Mariusip. Hingagaw dahil ng Iloy, kadto sila sa Police Station 8, kag nakayo sang assistance para mag-invite sa stasyon ining suspetsado Action Art. Tuod ni nga na maliban, na gipanginwala kuno ka 66 years old ni. May-ari ko di karon na Action Art, may-ari ko di karon sang iya nga side, kay gin-interview ta man siya. Pero Pero I would suggest action din mga muni sensitive, hindi na lang ni pag-ipabalo guro ngalan niya. Kay kabalo kati. Yes. Kung ma-expose na karon mabalaan ang ngalan niya gid, mabalan na sang tao kung sino tupad balay atong ginibiktima yang amo ng edad eh. Correct Action Art. Pero the worst Action Art is nabalaan. Lalabot nga nabalaan sa Iloy nga ginaligal ginhimus lang iya bata. Nanugid nga since 2021 nagligad nga tuig ginahimo na ni sa iya Action Art. Ay kagago, ay sorry. Animal maklase. Sige pamangkot ko gani si Ma'am Niliosan ti magpasaka ni Ma'am sang kaso kung magsaka gid man ang complaint si pila ni ka count ang ipasaka siya. Kay ti kung ang bata kuno pamangkoton hindi nakabalo sang patod gid bala kung pila. Damo nagali ni ginahimo siya? Kay since 2021. Sus, Marisip. Allegedly, siya mo na ang bata, tagaan yung cellphone, ginatagaan 20, ginapakaon. Kag amo na, wala nakapanugid kay ginahadlok. Ginapahog. Ginapahog Kita. sa 66 years old. Pero ari Action Art, ang kabayan sa pagpahayag ni Lieutenant Portia Niliosan. Hello, ma'am. Hindi manaday kuan. Ang isaguro Action Art. Kuan na siya, suspect na siya. Sige, aring isa. Daw hindi pa siya madload. Kusubong. Sige nang kuling katuan Ara na siya dahil lang ari siya. Pagbalay kag sa aksyon na niya panyaga sa ilang balay. So ang aligasyon ng suspekta mo siya kuno si Ninyong Matos Ilagarto. So nag-edad na siya sa 66 years old. Katupad balay sa asang aton na biktima. Sa nahibaluan ko daw wala ni siya according sa investigation daw siya lang ini sa iya nga balay. So ang bata siya lang isa man nagkadto sa balay para magpanyaga. So ang natabo bali sang tapos niya panyaga, no? Gin ano kuno sang ato nga subject person ang bata gin daw gintiklod. Doon pa lang Action Art, no? Sige. Medyo explanation ni ma'am. Pero amo na gintiklod kaginhimuslan ang Grabe, bata. Kagang lain da, hindi lang ni kay subong. Kapila na ni ka bisis ginimo sang animal nga klase lulo ni. Gani Action Art, amo na reminders gid sang kapulisan, bisan kaingod mo, bisan pagani is pamilya mo, ang bata mo nga babayi hindi gid pag-isalig sa iban nga tawo Action Art. Kaya wala subong nga mga tiyempo, wala ka nakabalo sang lakas sang utok sang tawo, amo na ambal sang kapulisan.
Akon kuira palayo lang pero matabo na sa duha ko ka kabataan, yung mga babae ambot lang. Di lang ko kambal aksyon Eden mo. Grabe. Kabalo ka, kami nga magulutod, 7 kami, lonsay kami lalaki, way ko katilaw experience kung paano magutod bayi. Nasun sa bata ko matabo mo ni ay ambot. While hindi lagi ko kambal guro matsyag ko. Grabe, good action art. That's why nga, amo na ang explanation sang bata, gintagaan, taman kahigayunan, ining suspetsado, gin-interview taman siya. Galing kay Tido, medyo limited kay pag-abot ako kagina, bago lang sila halin sa HOJ, kay gin-inquest. Ang hambal lang gidya, hindi iya rape ang ginhimo niya sa 12 anyos. Ipamangkot ko sa ano to bing tawag mo sa aligasyon. Hindi basta wala sa reaction art. Gin paghinwala niya na ginhimusla niya ang 12 years old. Bot na balon do ang guaya gali nga do ginagad pa siya nga tigulang nya lo kwanta lo do mo na. Ambot sa reaction art kay hambal ko siya. Ako hindi to ya rape galing ginhimo mo ya Choy. Ano to ya gali be? Choy. Hambal ya. Basta wala ya kuno ya. Si Sir Nixon nga nyo, punto ka gina, balya, buka nami siya. Siyempre, action art, bisan hindi mo pa na bata, hindi mo pa kilala, itong 12 years old, mabalaan mo ba lang amunang gakatabo? Nagpamangkot, kasi may gakatabo, maamuna, no? Pero, amunan itong sabat, yung action art, naghambang siya, sorry, mamula na ko sa iban yung may isabat, basta ginapanghinwala ko, naging himo ko to sa bata. Di mabalaan mo na sa mga test gapon, Yes, oo. Hindi na siya kabutig na kay bisan mabutang kapag dayang nagpusugot niyang bata nga mo ni animal kay imo ya tigulang na imo ya hindi niya pwedeng imuon mo sa minor mo na. Correct action art kuan ko bala mapaminsaran mo bala 12 years old ang iba niya 12 years old ginaregla na mo na bala nga mga sitwasyon action art what if kung may next level nga matabo kalayo lang mga amo na bala action art grabe ka trauma sa bata gani ang matabo nga amo na pero nabalaan pag action art niya basta suspetsado wala ini siya sang asawa pag wala man sang kabataan kag kaisahanon naged sa ila sini nga balay. So, was nga adlaw, base magwa itong medical examination results sang biktima kay para ti mapaapas sa prosecutor, mabalaan ni action art sayon kung masaka kag mashuffle na ining rape case batok sa 66 years old nga nagin-aligar ng himulos ng 12 years old action art. Okay. Uy, nautod ba siya? Balikan ta siya aksyon din ang buso pero kagawad to sa diyang ang panganay ito. Action Hotline! Inaway pa na ka-intra si James Binares na. Ay, matiyag ko intra si James. Balaan la. Aksyon din? Aksyon din? Yes, action art. Balon na lang dayon ang bypass kay Gina. Oo. Kay ari naman lang gid kay duwa ni ka persona na dakpan sa duha ka separado nga bypass operation. Una diri ginaresto si Maria Angelita Janip, 52 anyos sa bypass operation nga ginpatigan sa Police Station 10, Las 12:52 kainas ang udto sa Lucky Home Subdivision Barangay Handumanan Syudad sang Bacolod. Nakuha kay hinit ang anong tanan kahit seal transparent plastic sachet sa inasuspetso ang shabu valor 6,800 pesos. Samtang action art sa piyak na bahin, ginaresto naman si Marlon Gomez, 36 anyos, sa bypass operation sa Police Station 7, Las 3:14 naman isang hapon, sa Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod. Nakuha kay Gomez ang apat na siya heat seal transparent plastic sachet, pinasuspetso ang shabu, valor 20,400 pesos, kag iban pa nga drug paraphernalia. Sunod kay Police Station 7 Commander Captain Elmer Bonilla, ginakabig ng street level individual si Gomez, kag isa man ka drug surrendering. Balita rin sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita ng action sa Bacolod, Action Radyo. Patrol Report! Salamat kay Action Eden Aboso, ka-animal klase. Ay, ambot. Dogabaan magkita nga mamuyayaw ko pero mag-amunay nga utok kung tuod ng ginimo katigulang ni hindi ginihusto ya. Action firing line. Anulay na gini ang dominar sa utok mo mag-amo ka na. Ay, dabo na kung luyag mo nga mag-amo ka na. Nangita kang nag-imo ka sang kagalingon mo formal abi nga pagpangaboy kun mayo. Action firing line. Ay, kanami paliwatan mag-amo ni. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Life extension.
This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghikupa. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, dati pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwala ng traffic or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghikupa. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, dati pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po siguro medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po siguro medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic or ng traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang Pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Ayos, pabalik na din sa inyo palatuntunan aksyon na firing line. Firing line. Last and final stretch kita kay Alex Montesa mayong gabi, kay Joel Garci, kag Fernandez Eric mayong gabi man. Ingagawon ko lang niyong report ni Aksyon Dale Salazar gikan sa Bacolod City Hall. Aksyon Radyo City Hall Report. Aksyon Dale mayong gabi, please come in. Action Art, ginatanaw din ni Vice Mayor Sid Familiara niya kapin na masobra dos clean, no, ka mga drivers o operators ang ma-displace dito sa Bacolod City sa tiyon nga mga full swing na ang pagpatuman sa modernization program sa national government Action Art, no. So nagalawom din ang Vice Alcalde sa Bacolod na may alakuntan isang intervention program ang national government manguti ang LGU amo ini ang nagsalo sa problema Action Art. According ni Familiara, by Monday balik na diri si Bacolod Mayor Albi Benitez kag pwede na liwat makakadalas ang sulat or communication ng mga transport group para liwat na magpatigay unsang dialogo kaupod na ang alkalde sa Bacolod City. So far dito sa mga syudad, masulod sobra 700 plus sa mga modernized kag traditional jeep ang lehitimo so far na nag-operate dito sa Bacolod City, magluwas ini sa mga jeep, no, nga traditional nga wala sa mga prangkisa o kung expired yung tubutan sa gihapon for 15 days umpisa subong ang Effectivity Action Art para magmaneho sa gihapon sa mga dalaman sa Bacolod City. Haring tinyog Vice Mayor Elcid Familiara. More or less, mga sobra digit 2,000 ka drivers ang ma-displaced Action Day. Sama na siya subong ang problema sa naton. Kasi program niya sa national government na ipa-implementar kung mag-problema si LGU yung masalo. So, anong tangi sila? Anong intervention sa government? Action Art portion ginamang sa tingog ni Vice Mayor Elcid Familiara nga mo ang nagtambong kahapon sa pagsinapol sa mga operator sa modernized jeepney diri sa may Bacolod City. Samtang kaina sa regular session sa SP, may duwa diri ka mga resolution na ginaprubahan ng City Council. Una, amo ni ang pangabay Action Art sa City Treasurer's Office Licensing Division na magpatigayon sa inspection, calibration, kag sealing ang tanang mga fuel pumps sa mga gas stations diri sa may Bacolod City. So according to Councilor Claudio Suspuentevilla, ang chairman ng Committee on Energy, tikon masya nato ng City Ordinance number 565 series of 2011 nga dapat tanan diri nga mga dispensing pumps ang nakalibrate sa kada quarter o kung tatlo ka bulan Action Art at maselyuhan sa otoridad. So depende ini kung anong mangintikang ang natungdan nga office sa may NGC regarding sa resolution ni Councilor Puentevilla. Dinapubahan man sang City Council ang resolution nga tilaga pakigkunong nagapalambot sang sempatiya sa Pamilya Action Art ni Kapitan Arturo Pareño nga tiamo ni siyang punong barangay sa barangay Mandalaga nga nagtaliwan nagligan nga Domingo sa nga gabi Action Art. Ini siya gin-offer ni Councilor Lady Glass Gonzales man sang supposed to be separate nga resolution ni Councilor Emang pero gin-consolidate mo na Action Art since parehas ang lasing purpose ang pagpalambot sang condolences sa pamilya ni punong barangay Arturo Pareño at nag-serve man bilang Liga ng mga Barangay President Sadto kag longest serving kapitana diri sa may Bacolod City. Mga update kabaltagikan sa Bacolod City Hall ang action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ayos, salamat kay Aksyon Dale Salazar. Baway nagikot timpo ho, hindi ko malabutan pasensyagid kay Fernandez Eric kag Joel Garci, paring Sindoy Ransi. May gabi man. Thank you, Gid, for listening. Action Firing Line. While tagaling tiyempo diri sa aton nga pagpakalagan with Aksyon Oliver Pason sa technical side. Back up si Aksyon James Binares kag Aksyon An Defensor. Ako naman Aksyon Ad Tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action!